Wasak ang SUV nga Ford Everest gisalakyan sang kapitan sa barangay Katuogan naging kilala kay Mark Dayot sa Banwasang Pototan, Iloilo. Matapos nga makabunggo sa 10-wheeler nga truck, takna alas 3:30 sang kagahon sa barangay Dawi sa Amuman nga Banwa, kung saan boundary ini sang Banwa man sang New Lucena. Suro sa driver sang truck kaging kilala kay Marvin Recaverte. Malayo pa lang ang SUV padulong sa direksyon pakadto sa Banwasang Pototan. Sang daw kasubo nga nagaikis-ikis na ini kay gani nagbaharang tatlo ka mga truck. Nakita ko ya sir sa yung pagdalagan ang amon nga linya dira na sa nagagi sir. Sa kwan mo tong nakita ko sa nagikis-ikis sa dalagan. Mana naginahinay na ko ya pa pinahinay na ko ng dalagan sa konslakyan. Nagpundo na gani ko nagpundo na ko sa higad. Moto siya sir ara gyapon sa sir nagikis-ikis na po yung dalagan. Moto pag-abot nga lapitay naging minduan dito sa impact sa akong buli. Nga moto nalupok akong guma sa buli pagbunggo niya tapos nagdiretso sa dayon sa likod na akong duha pagikasalakyan. Ma-deliver kon tani isang kalamay ang duha ka truck sa syudad sa Iloilo. Kag ma-deliver man kun tani isang supply sa mga materials sa isa ka kumpanya ang isa man ka truck. Naghalin ng mga ini sa Rojas City, Capiz. Una nga nakabunggo ang SUV sa una nga truck nga nagbahar apang kibyas lang. Sunod naman nga nagkibyas ini sa ikaduha nga truck apang sa ikatatlo nga truck nga ginadala ni Recaverte didto na kag napuruhan ang pagkabunggo sini. Ginabulubanta 30 minutos pa ang nagdugay antes magabot ang mga responder kag gilay na mga gidala sa Iloilo Provincial Hospital ang biktima apang makatak na alas 4:20 sang kagahon sang gindeklarar ini nga dead on arrival. Sa interview naman sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Staff Sergeant Cosme Flor Marcos, investigador sa New Lucena Municipal Police Station, ginpahayag sini nga aminado ang pamilya nga ila himata ang may sala. Rason nga wala na sila sang plano pa nga magpasaka sang kaso sa mga driver sang truck. Gindumdum naman sa pamilya kag mga himata sini kung ano kabuot si Kapitan Mark Dayot. Mayara naman sa mga impormasyon nga halin sa syudad sang Iloilo si Mark kag nagselebrar ni sing ilang kadalagan bangod sa firing competition nga iya sinigin intrahan. Kay gani sa karon ginalantaw pa sang mga kapulisan kung posible bala nga nakainom ang nasambitan nga biktima. Mga balita nga ato na tipon gikan sa probinsya sang Iloilo. Ray Espeja Umalay, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.